Ginako sang Iloy sang subject sa buybust operation nga nadakpan sa Desyembre 5 sang gabi sa Barangay Hipodromo City proper nga nagamit ang iya bata sang illegal nga droga apang wala ini nagapati nga nagdangat sa 8 million pesos ang balor sang droga nga nakumpiskar sa iya. Sa interview sang Bombo Radio kay Noeme Espago, Iloy ni alias June, iya ginpahayag akon matuod nga nagalabot sa 8 million pesos ang balor sang droga nga ginabaligya sang iya bata na kay una kuntani ang ila balay kag makahatag man isang pambakal sang bulong bangod nga nagasuprer sang cancer ang Iloy sini. Suno sa iya nadakpan man ang iya sini nga bata sadto sa kapareho man nga kaso kag nakagawa lang sang 2020. Dugang pa sini nga maayo man ang iya bata kag kun kaisa nagapang scrap ini agod maibakal sang gata sang iya nga bata. Sa matandaan nga nadakpan sa ginpatigayon nga buybust nga ginpatigayon sing Regional Police Drug Enforcement Unit 6 ang subject na si alias June. Kaupod sini ang iya nga live-in partner kag nakuhaan sila sang masobra 8.1 million pesos nga balor sang droga. Balaan ko nga nagabisyo. Pero nga sila nga, wala, ginsing amuto ka dako. Ang balay namon kantuin nyo to. Kung amuto ka dako among negosyo, dapat ang balay namon puting, maguba ganitong balay. Dati may record ng tukhang, man to, wala man to, ila man to gyapon, tukhang. Ginsulog ng ko, tanan-tanan to, pinangawat nila mga tanan-tanan ko to, mga cellphone ko to. Bagid. Si Noeme Espago, Iloy ni alias June. Sa kaangot nga balita gin sa bataman sang pinuno sang Regional Drug Enforcement Unit 6 o kun na team nga si Police Major Marvin Villanueva ang aligasyon sang Iloy sing subject nga posible plante ng ibang nga droga rason nga nakalabot sa 8 million pesos ang balor sang droga nga nakumpiska sa subject. Sa interview sang Bombo Radio kay Villanueva igin pahayag nga willing sila magatubang sa kote agud mapamatudan nga wala sila nagaobra sa nga istorya. Suno man sa kay Villanueva nga mayara sang mga body-worn camera nga ang ila mga personnel nga magapamatuod sa natabo nga pagdakop sa subject. Nakuha sang kapulisan impormasyon sa may naghatag sa ila sa mensahe nga nagbalik sa pagbaligya sa illegal drugs si alias June. Halos duhaman ka bulan ang pagmonitor sa subject antes ini natigay nga madakpan sa buybust operation. Dugang maniya nga nangin malawig man ang proseso sa pagdakop bangod anay preso ini kag nagahalong gid sa iya nga mga hulag.